Nakahunong na karon sa Carles Municipal Police Station ang apat ka mga nagkaladakpan nga nagbulang sa isla sa Barangay Binuluwagan, Carles, Iloilo, tak na 1:50 kahapon sang hapon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Manuel Vincent Hermogenes, PIO sang Carles Municipal Police Station, ginpahayag sini nga na-recover sa ila ang 11 tanan ka manok kun sa diin 9 diri ang patay kag 2 naman ang buhi. Natigayon man nga makuha sa ila ang gaffing blades kag gaff scabbards, tagwan balay, isa ka relo kag wall clock kag 1,000 nga bet money. Samtang ginapangita pasubong ang isa ka suspect nga nakapalagyo. Natala na nga pasakaan sang kaso nga pagbayular sa PD 1602 o kun illegal gambling kag Article 151 sang RPC para resistance and serious disobedience sa pagbayular sang Executive Order 258 ni Governor Arthur Defensor Jr. matapos gimbutang sa enhanced community quarantine ang probinsya sang Iloilo. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.